Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Tensyon naglalugtad sa tunga sang transport sector kag kapulisan sa Dalan Lacson sa Bacolod. Yari ang report. Naglilupad ang bato sang gin-water cannon ang katapos ang kinetko kag bakod nga nagrally sa Guasang Fisher Hotel sa Dalan Lacson sa Bacolod kaina sang aga. Madason naging disperse sila paagi sa katapos ang Civil Disturbance Management Unit sa Bacolod City Police Office. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Jody Puerto, nagabalabag sa dalan ang mga rallyista nga wala man sang permit. Ila pagin naging paradang ilang mga traditional jeepney sa dalan. So, hindi man diya ang venue para sa magsinggit sa ilang mga sentimento. May pinang part ng gusto na sa mga agasan dito. Hindi ang obstruction na yun. Kung may permit ang ilang pagkuhan, sir? Anom sa mga nagrally ang gindakop sang katapos ang Police Station 2. Nalakip na diri Sanday Rudy Catedral nga presidente sang Bacod, Lilian Sembrano nga presidente sang Kinetco, Rodolfo Gardose nga presidente sang Undok, kag tatlo pa nila ka mga kaupdanan nga opisyal sa Transport Group. Ginpahayag ng Day Catedral kag Sembrano nga wala sila naimbitar sa Transport Summit bisan mga lehitimo sila nga grupo sang transport sector nga nagatiglawas sa traditional jeepney organization. Kung maguntat ang traditional jeepney na nabilin na 20% dire sa sila sa Bacolod, hindi masarangan ang aton mga pasahero. Ginsiling ni BCPO Director Police Colonel Juresti Coronica nga magapasaka sila sang kaso sa anom angot sa pagsupak sang pagsulundan sa trapiko kag bahin sa pagpamato sa duwa ka mga pulis. Wala man kita nagpadaso-daso sa pag-disperse sila, no? Kadako sing chimpo nga aton ginhatag sila for them to disperse themselves peacefully. Pero naga-insist sila to the extent nga naga-iskandalo na sila sa isa ka private property sa hotel. They prepared for this activity today, no? May mga balon sila ilay nga bato. So lain ang ila intention. Ginpahayag naman sa organizers ang pagtililipon nga ila napadala ang mga imbitasyon sa mga stakeholders. Yara sa pagtililipon ang tiglawas ng LTFRB, LTO, katapos ang Modernized Jeepney Group, kag Traditional Jeepney Organization nga nagpaidalom sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.